Oh, sorry. Naku no, makapusok konduktor nga nagpang body shame sa estudyante nga pasahero nagapaayo nga untata na ang pagpangyaguta sa iya sa mga netizen sa social media. Yaring balita ang atong gitutukan. Asod-asod ang pagpangayos ng pasahero sang konduktor nga si Richard Amor sa social media account sa nahalitan sa iya pagpangyaguta sa pasahero. Apang ang ini nga maakto ni Amor ang wala nakapahumok sa baladsyagon sa netizen sa padayon ang pag-ulan sa negatibong nga reaksyon batok sa iya. Gani, nagdesisyon ini nga maglikawanay. Apang ang hinyo sini nga untatana ang pagbash sa iya sa social media. Ang ako lang sir nga panawagan sa mga nagabasa ko nga mansindihan nila patawaran ng usapan ng sala. Mapaway ko dyan sir kay damogin nga ako ng utak subong nabudlay ako subong kag nahuya ito. Bangod sa natabo, ipaidalom sa Bacolod City LGU sa character training development ang matinawo sa modernized jeep. Kung masundan pa ang kanging hitabo, hindi ko namang duha-duha ang alkalde nga disiplinahon ang maini, ilabi na yung ginasulong positibong imahen sa syudad. May mga additional cases nga na-file sa aton, then we will make the appropriate action. Patawag naman na sila to the extent of the law that we can penalize them. We will. Dapat mayaran na sila orientation and training sa tanang nga mga conductor kag drivers nila. That's mandated sa ilang. Samtang sini nga semana, ginapaabot ng mabaton sang RSJ Transport Lines ang show cause order gikan sa Regional Office 6. Hatagan kahigayunan ang konduktor kag tag-iya nga ipatag ang ilabahin. Ginasikirman sa LTO kung kumpleto sa papeles ang kompanya kasubong sang conductor's license. Nga kinahanglan naton mapamatian na sila ang magtimbang nga bahin para nga at least dira kita makapataw man kung ano ang nagakaigo nga sanction para sa ila. Ang makaangay nga psychology students naman sang biktima nga si Lani ang nagpabutyag sang suporta sa iya. Ginahangkat sini ang publiko nga ipaluntad ang empathy sabay luhusgahan ng isa ka persona sa episikal nga hitsura. Upod, Kirill Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.